Sa number 2, Kapitolyo Provincial, ginapakaka sa mga ambulant vendors sa North Capitol Road. Sa sulat nga ginpadala ni Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. kay Bacolod City Legal Officer Carol Joseph Chu, ginahinyo sang probinsya nga kakaso ng mga vendors nga nagaplastar sa North Capitol Road kun gabi bangod yara na mga ini sa dalan. Suno kay Nelias, delikado para sa mga motorista kag sa publiko nga maglabay sa amo nga dalan. Isa pa sa mga rason, amo ang kahangawa sa seguridad sa mga pasilidad sa Kapitolyo, ilabi na sa Lagun kag Provincial Treasurer's Office. Dugang niya, ginaalegar man nga ang mga nag-vandalize sa comfort room sa Capitol Lagun sa nagligad nga binulan ang mga pamatanon man nga gikan sa amo nga area. Hinyo sini sa syudad nga sundon kuntani ang layi nga nagadumili sa mga vendors nga magbaligya sa mga mayor nga alagyan. Sabat naman ni Chu ang pagpahamtang sa mga vendors sa mga dalan ang sandigman sa City Ordinance 1009 o kung vending ordinance. Sa 8 ka mga vending areas nga nasambit sa amo nga ordinansa, isa ang North Capitol Road. Nagapangabay naman ang syudad sa mga vendors nga sundo ng oras kung saan ulang sila pwede makabaligya sa amo nga lugar, sandig sa ilang special permit. Handa man ang Kapitolyo kag ang syudad nga maghinunanon agud masolusyonan ang amo nga problema. Yes, we are aware of the ambulant vendors ordinance nila, no? And North Capitol Road is one of the designated sites. However, it is our position nga titani i-harmonize kung siya mga national issuances regarding use of sidewalks and public roads. Ang essence na it should be free from the commerce of man bala and should be devoted to public use and public welfare. You know, it's also public safety. May bungguan na da, may maipit. Tapos ang aton pag mga public properties da sa sulod sa Lagun, ang aton mga gamit sa PTO kag sa dalom da. Titani ano talang we should put public welfare as paramount no, over commercial use. Considering na ang implementation na pursuant sa ordinance nga mo sa city na ginalaw ang vendors that will see Itong property, pwede ang dalang. Sila na ito pa nag-iwa. National Health. sa city road, doon na national road mo. It has been used by the city as a road. Kung may jurisdiction na lang province sa Tantabog sa mga... Hindi, that's why probably Kaya sila sa mo, no? Ang regulations ng street is within the city.